Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, COMELEC nagpasiguro nga kontrolado sa otoridad ang seguridad sa probinsya sa sining election period. Kapinto nga sa milyon ka pesos nga ginasuspetsuhan Shabu na recover sa buy-bust operation kagabi. Sa balita nasyonal, DOH ginatunan sa karon ang mandatory booster shot sa trabaho. COMELEC magabulig sa mga manunodlo agod iapelar ang overtime pay sa ila trabaho. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Abril 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga platform. Action Doors, good morning mga ka-action. Yes, maayong aga, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta nga nagaupod gid sa aton via Facebook, YouTube, kag kung ano-ano pa dira, kung ano. Maayong aga sa inyo mga ka-action. Happy Tuesday. Happy Tuesday, kag April 5 kita. April Yes. April 5, April no? 5. Dasig lang sa inadlaw. Gani man. Pizza 5 na kita and 34 days to go. Oo, before election na. Election na. Yes. 30, a little over a month na lang. Yes. Kamay na lang gid Action Boy, makapahuway na tayo. Ay, makapahuway na ang mga ilinaway blayo. Correct. Kay do daw. Kuha pa na siya, may after effect pa na siya. Oo, Tapos mga- election bala, may mga duwa ka semana, May duwa ka paguro. semana, panada nga, daog mo lang kamo, kaya nang daya kamo, daog mo lang kamo, kaya bakal kamo buto. Ano mo pa na, may mga amo pa na iya. Abutan na no? Sige. Extended. Mayo ang imo nga ginapungkuan da kay do si Heart do wala na kapon. Gani, do mo amo kami gani ni Hart. Ay, sorry. Wow, si Hart di ka pandaan. Yeah. Siling ko gani nga nga gapungko siya sa ginapungkoan ko every morning. Oo, dagit sa Correct. pili adin nga magpungko. Oo, drag siya dapat. Bes mo tanta microphone ba? Okay man siya. Ay, gingamit in action an. Ti anak kong gam election an. Hamuton Japon na. Super simutan. Sige. Dira sa aton nga mga nagmonitor sa Facebook, good morning sa inyo. Dennis Richard Tibor Roma, kay Ruby Ardiente de la Luna. Monitor lang sila dira sa may Barangay 30. Yes. Yes, good morning. Good morning sa taga Barangay 30. Kay Miss Jinke de Alagdon, kay Herdelisa Castillo Mahilom sa DSB. Ari naman sila sa DSB. No? Good morning dira sa taga Don Salvador Benedicto. Kag sa kay Andy Saladares sa MH Del Pilar, Pontevedra. Heartless Dorel. Ay, heartless na ano. Kabalo ka meaning sa heartless dance, piyo ang daan. Dennis, Kabalo ka meaning sa heartless. Nan, sige yagi dance. Yagi din sa heartless. Ibantay ka karon sa Action Radio. Kami Ay, sa phone lang sa sorry, niya. Ay, Des. sorry, Doors. Hindi ta kayo mapatawa dance, wala ka da. Wala na uso subong magpatawa dance. Oo. Mayara man na patawanon mo sa hindi lang pagkalimtan. Forgive but never forget. Yes, No, correct. ang namig is na the action door is forgive and forget. Yes, so mo gina kay 2022 na da. 2022 na kita mo. Anong labot sa 2022? Gani man oh. So, pwede ka man niya ka forgive and forget Bisan, anytime. anytime. Bisan Bisan ano ang 2023 pa. yes. Eddie Lowe's, may aga mandre sa imo sa Victorias. No? Kay may bot
Good morning. Martin Aliling from Imos, Cavite. Kay Faustino Capilio Navarro Jr. Good morning man sa imo dira. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, may aga, kag sa akon dira kumari kag classmate man, Virgil Legaspi Coloso. Okay na? Standby na kami? Standby sa aton nga mga balita lokal. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Canto. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:05. Sa detalye na sang mga balita lokal. Nagpasiguro naman ang Commission on Elections Negros Occidental nga kontrolado sang otoridad ang seguridad kag sitwasyon sa probinsya karon nga election period. Sunod kay Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, ang ginamo kay inkwentro sa sur nga bahin sang probinsya nagapatimaan lamang nga may ginahimo nga tikang ang otoridad base sa ilatag sa mga responsibilidad. Dunga pa ni Salazar, mabakod man ang koordinasyon sang Provincial Joint Peace Security Council, ilabi na ang kapulisan kag militar. Wala man sang direktang epekto sa pagpanghanda nga ginahimo sang COMELEC ang asod-asod nga enkwentro sa siyudad sang Himaylan sa tunga sang communist terrorist groups kag Philippine Army. Nagalao man si Salazar nga mangin modelo sang kalinong kagatawhayan ang mga politiko nga nagapapili sa maabot nga eleksyon. Malapit to nga sa milyon ka pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang na-recover sa buy-bust operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod. Arestado ang subject sang buy-bust operation nga si Edwin Alvarez, 55 anyos, kag residente man sang Purok Neptune, Barangay Singkang Airport sa Mamanga Syudad. Sunod kay CDEU Team Leader Police Lieutenant Joven Mogato, si Alvarez ang ginakabig nga high-value individual kag sinimana na nga ginamonitor sang kapulisan. Nadakpan man ang upod ni Alvarez nga si Ronel Dayanan, 37 anyos, nga residente man sang among nga lugar. Nakompiskar sa buy-bust operation ang 18 ka sachet sang ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 67 gramos kag nagabili sang 455,600 pesos. Na-recover man ang 1,000 ka pesos nga buy-bust money kag sling bag. Preso karon ang duha ka mga suspects sa custodial facilities sang Police Station 8 para sa nagakaigo nga disposisyon. Samtang ginkumpirmar naman ni Barangay Vista Alegre, punong barangay Jose Maria Leandro de Leon, nga antes pang natabo nga pagluthang kag pagpatay kay Edgar John Mendoza sa tuong Abril 2. Nagariglohan na sa barangay ang asawa sang biktima kag sang ginatudlo suspetsado. Sunod kay De Leon, nagligan nga semana nagpadulong sa barangay ang asawa sang biktima kag nagreklamo may angot sa kinaligar pagpanghaboy sang bato sa ilang balay. Ginpatawag sang barangay ang asawa ni Mendoza kag ang ginatudlo suspetsado nga si Dari Dasa. Kag sunod kay De Leon, nakariglohan na ang magtimbang nga bahin. Natingala lamang si De Leon nga duha ka adlaw ang makaligad ginsulong ni Dasa si Mendoza sa ilang balay kag gintiro. Samtang ginkumpirmar man ni De Leon nga iya na ginpanumdum kay Dasa nga maguntat na sa paggamit sa illegal nga droga. Doon ang pasang kapitan, iya man ginpandaman ang suspetsado nga hindi na maghimo sang malaing nga butang bangod bago gid lamang ini nagagwa sa presohan. May person of interest na ang Bacolod City Police Station 3 sa kaso nga pagpatay kay Yuki Castro nagligad nga Sabado, Abril 2 sa Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 3 Commander Police Captain Armelin Vargas, nagapadayon ang ila pagtipon sa ebidensya agud makabulig sa pagkilala sa suspect. Nagalawom si Vargas nga may saksi nga magpalapit sa kapulisan kag maghatag sang dugang impormasyon. Nagahingo man si Vargas ang kooperasyon gikan sa pamilya ni Castro agud nga masolban ang kaso nga pagpatay. Mandugay na nga dinumtanay nagapanguna nga rason sa likod sang krimen.
May ginatutukan na karon nga motibo ang bago PNP sa pagluthang sa jeepney driver nga ginluthang kag napatay sa barangay Talok, siyudad Sambago. Sunod sa Deputy Chief of Police ni si Police Lieutenant Ban Oliver Salazar, ginausisa nila kung may nakainkwentro ang biktima nga si Jerry Pasyolan sa ini ang masami pa nga nagpagaling sang humay. Nagalaom si Salazar nga makakuha sila sang mga impormasyon nga makabulig sa ilang nga investigasyon. Naibaluan, hinali ako nilutang si Pasyolan sa wala pa makilala nga suspetsado nga iya man lang pasahero. Sa di naigo ini siya sa ulo, kaging tunaan sa isang nga kamatayon samtang ini siya nagamaneho sang iya di pasahe nga salakyan. Pila sa abaga kag ulo ang naangkon sang isa ka senior citizen sa gini ang ginlabo sa Purokawayan, Barangay Yubo, siyudad sa La Carlota, Negros Occidental. Ang biktima ang ginkilala kay Abundio Abaw, soltero, samtang suspect ang ginkilala naman kay Jose Tayo. Legal ang edad, may asawa, tanan nagapuyo sa Muman nga barangay. Sa investigasyon sa La Carlota Police Station, ang biktima ang luyag kuntani nga mangusisa sa ginaligar kinagamo sang iya utod, kag ang suspect apang sang pag-abot sini siya ang ginlabo nga karon ginabulong sa hospital. Gilayon nga naman nga nagpalagyo ang suspect. Action Radio Philippine Standard Time, last size Jess. DOH, ginatunan ang mandatory booster shot sa trabaho. Samtang COMELEC, magabulig sa mga manunudlo, agud iapilar ang overtime pay sa ila sining trabaho. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste. Good morning dira sa kay Che Zamora, kay amigo naton Roberto One-Ball Gallo, Madam Alma Alvarez Gallo, dira sa RG Boys. RG Boys gali iya, RG Boys, no? Kag sa Finding Reasons. Okay? Good. Ay mga bayo Maka, ano kagina mo, maka nataga. Amo na ang Relasyon bili. ni Ay Ralph. mga bayo mo nang bili ni Heart mo, hindi? Ginhatag ni Nona Evangelista. Ay, so, ani, gali, ni Heart Magbanwa. Gali. Ginhatag ni siya ni Heart Magbanwa. Ay, German Christmas gali. gift. German gali, oh. Diba? Bongga. Jor kung jot. Jod. Kalain sa Jor niya. Christian Dior. Thank you so much kay Heart Magbanwa. Kung nagalantaw siya sa buong bala. Kay kita ko na siya mong arada saga. Yes. Pasiplat siguro bala. Sige Thank you so much. Miss Jinky de Alagdon, good morning Mandira. Kagay Lulet de Alagdon, kag Joe de Alagdon, Karina Villaflor, Aldrich Jan Apil, Cherry Lynn. Kag sa pamilya dira ni Miss Jinky sa DSB kasi mga friends. Athea Kim Riman, mga agaman. Good morning kuno kay Lola niya Mirna sa Antique. Ruby Fukihara, Ohio gozaimasu. Evelyn Nipomuceno, mga agaman, watching from Makati City. Homa Lumena. Ba ikaw naman the action doors? Tutrabaho mo bala? Gani, magkigapon dano yawan kagito HSG wala. Sino gali last week greet? Si Miss Homa Lumena. Kay Joshua Bia Jonathan, good morning. Natamyaw niya si kumare niya Ma'am Vanessa Mayo and Miss Jinky Dialagdon. Good morning. Kay Doc Mat Mayo Mandra, good morning man. Yes, kay Ma'am Luing Mayo. Luing man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning ma'am. Good morning man kay Miss Lily King. Good morning. See you soonest. Yes, soonest. Sunod. Kay Erla Vega, good morning. Kay Larry Rico, good morning man. Dara sa may Purok Kalubay, Barangay Sampinit, Bago City. Sa kapihan na ni Lani good morning. Landa sa kapihan nila. Sa mga nagapakape man dira, mga aga. Sa tanan nga magkapihan, good morning. Enjoy your coffee. Enjoy your coffee while listening. Yes. Kay Jose Carson Lapinig Junio, may aga, dra naman sa may Stonehaven, sa may Barangay Granada. Good morning man kay Ma'am Romela Ilostre Arevalo. Kay Christian Bea Dalisay, good morning. Tessie Esquadra, good morning. Dra naman sa may Banwasang Binalbagan. Kay Vicente Samolde, maayong aga man sa imo. Sige. Dira sa kay Andrea Amanda Jaime, maayong aga man sa imo, madam. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning. Kay Melchor Melos, of course. Good morning, man. Kay maninoy mo Michael June Season. Yes, good morning. Kag dira man sa kay sino pa na dingari digani uman ay mga taga Hinubaan dira maayong aga sa inyo, sa La Castellana, good morning man. Sa tanan nga taga DSB, no? Kawayan. Yes, Banwasang Kawayan, good morning. Next week makadidto ko bala action doors. Dito ka ma-relax. Dito ako ma-relax sa Kawayan. Sa Inayawan. Ang balada si Kwan. Sino gani? Si Kwan to lang taga Inayawan bla. Sino man? Ang report na di sa aton. Ikaw lang ang balato siya. Hindi ka malumusa kung may padala siya. Away padala siya. Sino ka na? Si Anthony. Anthony. Si Blano. Perfect. Go na. Hindi da. Oo. Anong kwanto man? Mapaluto ko tuguro laswa sa iya. Hindi kaya ikaw yun laswaw? Ikaw yun eh.
Nano nga, hindi ko sino man taon, ikaw yung last one, may haragid man. Haragin mo na niya. Si JM, kag si James, wala na sila gakaon niya. Ako ito kaon na sa utan. Oo, wala sila gakaon utan. Ang buta? Malagi na sila plakadlaw. Nan. Mark Moises, morning man. Kinanglan ang utan is life. Utan is life. Utan is life. Wala ka. Tingaw, hindi na yan ako na. Yes, correct na. I agree. Manggal. I second to that. Yeah, I second to that. Mga movie na nabalaan niya. I second the motion. I second to Subtone ko yan. I third the motion. May second. Why third? Kalain. Si Ma'am Van Mayo Araman. Oo, si Linya. Too bad ko no, hindi sila magkasabay hindi ni sila Miss magkasabay. Lily King. Sige lang, Ma'am Van, Sige lang you'll have your time. There is a time for everything. Yeah. Huh? Kapag You'll have sa your imo time. nga mga ano subunga, mga Mga- pitik mo mga sa pitik. kapungga. Panakuha mo ginaguro apong kay heart. Pero di siya wala magambal mo do. Gani, no? Way man ga kwan. Do si Gamay sang liog yun, no? Ginta ko sa may liog ko gabon. Gamay sang liog yun. Hamba ko bebesh ko si Marnie, bla. Kung bebesh kay Slim ka man, kung nato bisang liog mo, besh. At laing gidyang liog mo heart. Kalaba, gidyang nga kagamay. Kasabad. Pero beautiful, gid siya ako. Do Barbie, gid siya as in. siya kayo din mo kundi bisan din mo sa nga anggulo yan oh. Sandiin mo siya, bisang gamon siya. Tanan-tanan na lang gid siya. Beautiful pa rin. Sige, standby na sa mga balita national. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalaman. Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita national. Ginatunan karon sang Department of Health kung kinahanglan himuon nga requirement naman ang booster shot sang COVID-19 vaccines para makasulod sa trabaho ang isa ka empleyado magluwas sa primary vaccine. Inay kung maprobahan ang hagna nga isa ang booster shot sa nagapanguna nga serye sang bakuna kontra sa virus nga karon isa tubtub duha ka shot lamang ang bakuna depende sa brand. Ginpahag ni Health Undersecretary Mierna Kabutahe nga ginalantaw naman kung kinahanglan nga magpagawa sang bago nga vaccine card nga kalakip na ang booster shot sa primary series ang bakuna nga ipakita sa ilang trabaho o kon mga establishmento. Sa masunod nga adlaw ginpahag sa opisyal nga mas panila nga pamaskugon ang pag-inganyo sa publiko nga magpa-booster shot na para mapabaskog ang pagbato sa coronavirus ilabi na karon nga may panibag-o nga surge sa iban nga pungsod tugas sang stealth Omicron variant. Magabulig ang Commission on Elections ug COMELEC sa mga manunudlo agod iapilar ang overtime pay sa ila trabaho sa adlaw sa eleksyon kag pagkakas sa tax sa honorarium. Suno kay COMELEC Commissioner George Garcia o sisaon sang poll body ang apelasyon sa mga manunudlo kag ipalabot sa manatungdan nga ahensya kaangay sang Bureau of Internal Revenue. Sa pagsapol kaupo ng Teachers Dignity Coalition, ginkumpirma ni Garcia nga gitalakay man ang apelasyon para sa overtime pay. Pabor naman si Interior Secretary Eduardo Anyo nga ipaidalom sa Alert Level 1 ang bilog nga Pilipinas sa tuyo nga mapaayo ang ekonomiya sa piyak sang COVID-19 pandemic. Suno kay Anyo, gin-adjust na ang requirement sa pagpaidalom sa Alert Level 1 sa pila ka lugar kaangay sa pag-require sang vaccination rate sang A2 population halin sa 80% pakadto sa 70%. Dunga pa ni Anyo, pwede naman paidalom sa Alert Level 1 ang mga munisipalidad base sa healthcare utilization rate sang ilang probinsya.
Ginklaro ni Senate President Vicente Soto III nga wala sang ginendorso nga presidential aspirant ang Nationalist People's Coalition o NPC. Si Soto nagaserbe nga chairman sa NPC. Suno kay Soto, hindi mabatunan ang sala nga ginreport sa isa ka national broadsheet nga ginendorso sa ila partido ang kontra nila nga tandem. Dugang pa niya makabig nga dako nga insulto ini sa nagtaliwan nga si Danding Coangco nga amo ang nagtukod sang NPC nga suportahan sang partido ang ibang niya kandidato. Ginpahayag pa ni Soto, ginklaro man ni Tarlac Governor Susan Yap nga ang pag-endorso nila sang iya utod nga si Representative Victor Yap sa iban niya kandidato ang personal nga desisyon. Ginpalayag pa niya nga madamong opisyal kag miyembro sang partido ang nagpahayag nga palpak ang ginhimo sang mga Yap. Ginpanghiwala naman sa mga abogado sang religious group nga Kingdom of Jesus Christ nga miyembro sang simbahan si Maria de Leon ang 73 anyos nga defendant sa kaso nga labor kag sex trafficking nga nagsulod sa plea deal sa US Department of Justice. Sa press briefing sa SMNI sa Domingo, ginpahag ni KOJC Legal Counsel Attorney Ferdinand Topacio nga hindi makaapekto ang pag-ako ni De Leon sa pag-imbestigar sa kaso sang founder sa simbahan nga si Apollo Quiboloy. Ginpahag ni Topacio, nagapamuno lamang si De Leon sa isa ka Paralegal Services Bureau sa California kag ginkuha lamang ang serbisyo sa opisina bilang independent contractor para magproseso sang dokumento. Madumduman, ginako ni De Leon nga nagsumeter siya sa mga patala nga petisyon para sa KOJC. Sa ring ginako man niya nga kabulig siya sa pagproseso sang peke nga kasal kag visa. Kaupod ang mga leaders sang Kingdom of Jesus Christ agon makakuha sang permanent residency kag US citizenship. Ang mga miyembro sang religious group nga nagakuha sang pondo para sa isa ka bogus nga charitable organization. Temporaryo nga ginasuspend sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang ginalokar nga fuel subsidy para sa public utility vehicle o PUV drivers kag operators tungod sa election public spending ban. Ginpahayag ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Cason nga 110,000 ang ila PUV beneficiaries ang nakabato na sang subsidies tugtog Marso 29. Sa nabaluan, 22,000 ka taxi kag PUV express beneficiaries ang napaidalom sa document validification samtang natalanan naman nga maghatag sang subsidy ang Department of Trade and Industry sa 27,000 ka delivery services. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 26. Good morning dra kay Premilita Bakiran kag kay Jean Solgon sa may Valladolid. Ila? Kag Jean Ignacio dra, good morning man. Yes. Sige, may boot sa Antique, nagapamati man. Inyong ipamatihan ang ating mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod kay Aksyon Fred Salanga. Balik kayo kita sa Action Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Correction Boy Duran, mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.